Nagpositibo sa ginpatigayon nga luminol test ang balay malapit sa ginbilinan sang bangkay sang babayi nga may diferensya sa paminsaron sa sitio sa Balo, Barangay La Fortuna, Barotac Viejo, Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Captain Felix Alianza, Chief of Police ang nasambit nga Banwa, natigayon ang nasambit nga luminol test alas 6 sang gabi upod sang scene of the crime operative kon Soko, kag didto nakitaan nga may mga dugo sa nasambit nga balay. Dugang pa niya magatipon na sila sang circumstantial evidence matapos makumpirma nga ang nasambit nga balay amo ang ginhimuan sang krimen kag ginset up lang ang lugar kung diin siya nasapuan agod patalangon ang investigasyon. Anan sa positive na may mga dugo. Sabi mo kami sa mga circumstantial evidence ng pamilya para ma-file ang kaso. Kaya positive lang balay nga may diragin na himo ang krimen. Samtang wala naman ginadula sang kapulisan ang posibilidad nga ginbuksan lang ang balay agod didto himuon ang krimen, bangod wala didto ang tag-iya sang amo nga balay sang natabo ang insidente. Nagkapasalig man ang Barotac Viejo MPS sa pamilya sang biktima nga ila mahatagan sang hustisya ang natabo sa ila himata kung sa diin may mga persons of interest na nga natumod ang mga ini. Madumduman nga sang Nobyembre 8 sang gabi sang wala pa nakapauli sa ila balay si alias Inday nga 30 anyos kag alas 5 na sang kaagahon Nobyembre 9 sang nakitaan ang lawas ini nga nagahamyangon sa kasagingan. Nagagwa man sa autopsy result nga ginhimuslan ang biktima. Balita nga gikan diri sa Banwa sang Barotac Viejo. Ako sa K5 Richard Arapat Bataanon para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa 5 Distrito. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.